sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Simbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Hulyo 14, 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kababatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Barangay 35 Captain Miranda kag napulo kay Banpa ginpasakaan kaso angot sa SAP distribution. Vice Governor Ferrer ginpasiguro ang kooperasyon sa sangguniang panlalawigan kay Governor Lacson. Sa balita national, house to house ipatuman sang police kag LGU personnel para masiguro nga wala sang naka-home quarantine nga COVID positive.
Pagbaton sa COVID-19 na patient, ginaduso nga limitahan sa severe kag critical cases lamang sa mga hospital. Kag sa atong balita international, 140 ka tawo ang ginapatihan na patay matapos nalubong sa tubig baha ang pila ka parte sa Jiangxi province sa China. Sa sports balita, PBA Commissioner Marshall nagalaom nga makabalik na sa practice ang PBA team sa masunod nga semana. Kag sa atong balita entertainment, otoridad ginkumpirmar nga si Glee actress Naya Rivera ay nasapuan nga patay sa Lake Piru. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan.
Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 15 Action Radio Philippines Standard Time magkakaroon sa litalina sang mga balita lokal. 11 ka mga opisyal kag empleyado sang Barangay 35 diri sa mga syudad sa Bacolod ang ginapasikaan sing kaso sa Bacolod City Prosecutor's Office. May kang tanan sa ginaligar maanomaliya nga pagpanagtag sang Social Amelioration Program o kon SAP Fund. Ang ginpasikaan sing kaso nga Anti-Graft and Career Practices Act kag Bayanihan Act amusan lay Barangay 35 Captain Ruben James Miranda, Barangay Secretary Marlita Bernal, Barangay Treasurer Luz Viminda Aison, mga barangay staff, kag SAP Form Distributor nga sanday Donna Tambuga, Ethel Rojo, Mary Jane Chua, Jomil Caballero, Raynel Cordova, Cheryl Ibanez, kag Zinaida Nigia. Sunod kay OIC sa DG Bacolod City Field Unit Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, personal nga nagpalapit sa ilang mga tagreklamo nga sanday Judith Reconalia, Roslyn Baruga, kag Roselda Roblesa. Ago di palabot ang impormasyon nga may pinilian ang barangay sa paghatag sang ayuda. Suno kay Gocotano na diskubrihan nga kaalyado kag pamilya sang pila ka mga opisyal sang barangay ang ginalgal nakabaton sang SAP sa baylo sang mas nagakinahanglan. During sa distribution sang sa social immersion program na diskitaan nila nga medyo hindi ginayo ang ginhimo sa mga respondents as member of the barangay selection process team na ginapili lagi na nila ang mga paghatag sang ayuda. Dapat yan ang palayag ni Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano sang CIDG Bacolod. Ginakabig naman ni Kapitan Ruben James Miranda sa Barangay 35 nga pamulitika ang sa likod sa pag-file sang kaso batok sa iya kag pila ka staff sang barangay angod sa ginaligar anomalya nga paghatag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Ang Barangay 35 ang may 2,121 tanan ka mga SAP beneficiaries kalakip na diri ang 477 ka mga left out families. Suno kay Miranda pila sa mga nagreklamo amo ang ginikanan nila ang 4-piece beneficiary rason nga hindi sila makaalusot sa evaluation sang DSSD Bacolod. Ginpatag ni Miranda, yara pa sa rooster sang DSSD ang ngalan sang bata sa mga complainant nga ang ila ginikanan ang 4-piece beneficiary rason nga hindi sila kwalipikado sa SAP. Suno kay Miranda, handa sini nga tubangon ang kaso bangod kabahin man ini sang iya nga trabaho bilang isa ka opisyal sang barangay. 4-piece na sila Del. Ang mga bata nila wala na sa kaya nga, ara man to Japon ang mga ngalan sa mga kabataan nila. It means to say, sa roster. Ang kabahin sa pagpahayag ni Kapitan Ruben James Miranda sa Barangay 35. Sa iban nga balita lokal, ginpangabay ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer ang mga pareho niyang opisyal sang gobyerno kag empleyado sang gobyerno probensyal nga ipaiway ang personal kag political differences nga magkooperar sa kayuan sang probinsya. Sa annual legislative report ni Ferrer sa Social Hall sang Kapitulo Probensyal, iya ginpahayag nga sa karona, importante ang pagbinurigay sang tagsa-tagsa gud malang puwasan ang ginapangatubang nga pagpanghangkat kung paano matap na ang pandemya ng COVID-19.
Ginpasalamatan man ni Ferrer si Governor Bong Lacson sa padayon nga suporta sa sangguniang panlalawigan. Sunod pa kay Ferrer, mangin partner sa gihapon sang gobernador ng SP sa pagpasanyog sang abanse ni Grense Development Agenda. Finalize pa sa LGU sa Bacolod ang sulat nga ipadala sa National IATF nga nag-aapilar nga limitahan ang numero sa mga local stranded individuals kung LSIs nga magpauli sa Bacolod. Sunod kay City Councilor Inesito Novero, ang chairman sa Quarantine Center Action Team, luyag sang syudad nga 600 lamang ka mga pasahero sa barko kag eroplano sa kada semana ang magpauli sa tuyo nga maakomodar ang mga ini sa quarantine center sang syudad. Dugang pa ni Novero, ilang man ginapanawagan sa National IATF nga magpapanaog sang istrikto nga guidelines sa mga airline companies nga dapat mapahibalo ang Bacolod 2 ka adlaw antes ang biyahe sa mga LSIs. Ginapaabot naman sa mga opisyal sang syudad ang madasig nga resulta sang RT-PCR test sa mga LSIs kasunod nga may biolab na sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Sa idalom sang protocol sang syudad, sa tiyon nga magnegatibo sa virus ng LSIs, pwede na sila nga makapauli kag tapuson ang 14 kadlaw nga quarantine sa ilang nga balay. Samtang masobra 50 ka nagadala sang motorsiklo ang ginisyuhan sang citation ticket sang Bacolod Traffic Authority Office sa Traffic Management Unit akon Bitaw TMU sa sulod sang 2 kadlaw matapos nidakpan nga nagaangkas sang ilang paryente, barkada, bata kagiban pa nga wala nalakip sa ginapahanugutan sang gobyerno nasyonal. Sunod kay Bitaw TMU Head Lieutenant Colonel Luisito Alcibuche, ginasad sa guidelines sa National IATF nga mag-asawa nga may dala nga dokumento kag mag-live-in partners lamang ang pwede nga mag-angkasanay sa motorsiklo. Sunod kay Alcibuche, seryoso ang ilang hensyang ipatuman ang kasuguan kag pamultahon ang mga nagalapas sa guidelines may kangtanan sa pag-angkas sa motorsiklo. Sa katapusan nga balita lokal, isa ka 8 ka bulan nga lapsag ang kalakip sa 11 ka mga Negrosanon nga nag-positibo sa COVID-19. Base sa ginpagawa nga datos ng Department of Health Western Visayas subong adlaw, ang 8 ka bulan nga lapsag taga Manua sang San Enrique kag isa ka locally stranded individuals apang sa karon naka-facility quarantine. Ang Western Visayas sa kabilugan mayara sang 611 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa diin 336 diri ang aktibo kag may ara sa 19 ka panibag-o nga kaso subong nga adlaw. 224 naman ang total recoveries, 34 diri ang nadugang subong nga adlaw nga naka-recover kag nagapabilin sa 11 ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time, hindi magkalipat naman mga ka-action, Sa aksyon! detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Doc, Agapasimbangwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:27 kakaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Maga-house to house ang kapulisan kag local government personnel para mapangitang COVID-19 cases nga dapat wala naka-home quarantine. Base sa protocol sang gobyerno, mga mild o symptomatic nga COVID-19 patients ang dapat wala naka-home quarantine kung wala sang kaugalingon nga kwarto, wala sang kaugalingon nga banyo kag wala sang vulnerable nga tawo sa ilang nga balay. Sa press briefing subong adlaw ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Año, hindi duyag sang gobyerno nga mag-home quarantine ang mga nagpositibo kung wala man lang sang kapasidad ang ilang nga balay kag sila ang dapat pagadalon sa isolation facilities. Nanawagan si Año sa publiko nga i-report sa otoridad kung may
hibaloan nga infected sang virus sa ilang lugar para malikawan ang paglapta sang COVID-19. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga dapat limitado lamang sa severe kag critical cases o kung critical COVID-19 cases ang pag-confine sa pasyente sa hospital agud nga magaganhagan ang problema nga kagutok. Ginhimo ni Duque ang palayag matapos nga masobra 57,000 na ang kaso sa COVID-19 sa pungsod. Sunod kay Duque, ang utilization rate sa 8,287 ka mga community isolation center nga may 70,000 ka mga kabed capacity para sa suspect kag probable cases ang yara lang sa 25-30%. Dugang pa ni Duque nga 40-50% naman para sa mega ligtas quarantine facilities para sa mild kag asymptomatic COVID-19 patients. Sa palayag ni Duque nga dapat nga mapuno ang mga isolation centers kag quarantine facilities agud indi tanan magkato sa hospital kag malikawan ang pagginuto. Samtang nagsaka sa 57,545 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos ginanunsyo sang DOH ang 634 ka bago nga mga kaso nga ginalakipan sang 302 ka mga fresh cases kag 332 ka late cases. Sunod sa DOH, nagsaka sa 20,459 naman naka-recover sa COVID-19 matapos ang 88 ka dugang nga mga recoveries. The record subong adlaw sang DOH ang bago nga anom nga napatay sa virus o kanang pungsod ang may kabugusan nga 1,603 ka death toll. Sunod sa DOH, 35,483 ang active COVID-19 cases sa Pilipinas. 91.4% diri ang mild, 7.7% ang asymptomatic, kag 0.4% ang severe, samtang 0.5% naman ang yara sa critical ang kondisyon. Ginpanugyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya bata nga si Davao City Mayor Sara Duterte nga magpapili ni sa pagka-presidente kung may nakitaan nga dapat siya nga himuon para sa pungsod kag maghatag sang serbisyo publiko nga wala nagahulat sa nga ibalik sa iya apang kun para lamang sa ambisyon mas maayo nga hindi na lang pagpadayunon. Sa pagpamulong-pulong sa presidente sa iya pagbisita sa Hulusuru, ginpahayag sini nga ang pagka-presidente isa ka thankless job kag manubo lamang nga sweldo ang makuha habang ang trabaho madamo nga oras ang kinahanglan kag masami nagaresulta sang sobra nga kakapoy. Sa nabaluan, makapila na kabesas gin-discourage ni Presidente Duterte si Mayor Sara nga magpapili sa pagka-presidente bangod nga madamo sa nga trabaho, insulto kag pagkamalaot lamang ang iya nga makuha. Una diri ginpahayag man ni Mayor Sara nga wala ini sa nga plano nga magpapili sa mataas nga pwesto sa pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunyon kag negosanon inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Una sa aksyon! Kag sa atong balita international, ginapatian nga 140 katawo ang napatay matapos na lubong sa tubig baha sa pila ka parte sa Jiangxi province sa pungsod China. Pumalin kahapon ginpasaka na sang China emergency response para sa 37.89 million residents sa probinsya. Nanawagan naman si Chinese President Xi Jinping sa nga pagbuligay sa nagkalain-lain nga sangasang gobyerno sang China agud nga magmaninalagon ang rescue kag relief operation sa mga lugar nga mas naapektuhan sang baha. Una sa balita, una sa aksyon!
Sa sports balita, ang magapay dalam sa COVID-19 testing ang mga team sa PBA sa paglaom nga makaumpisa na sila sa practice sa masunod nga semana. Baga pakigangon si PBA Commissioner Willie Marshall sa Barangay Ginebra Team Governor Al Francis Chua nga nagtanyag sang pasilidad sa San Miguel Corporation Headquarters bilang testing venue sang PBA. Ginpathang ni Marshall kinahanglan nga matest ang tanan nga target nga petsa mo ang Hulyo 22 antes sa magsugod ang practice. Sa itong Hulyo 3 naghatag da sang go signal ang National IATF para sa professional basketball kag football teams nga mag-resume sa pag-practice matapos nga nagpangayo sang permiso ang PBA kag Philippine Football Federation kag nagsumeter man sang protocol nga ipatuman. Sa masunod nga bulan magadesisyon ang PBA Board of Governors kung bala ma-resume ang 45th season sang PBA nga ginhold sa tong Marso bangod sa COVID-19 pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, ginkompormar sa otoridad nga lawas nga Glee actress nga si Naya Rivera ang nasapuan sa Lake Piru malapit sa Los Angeles. Sunod sa report, kaupo ni Rivera ang 4 sinikatuig nga bata nga lalaki nga nagarentas nga sakayan. Sa aligasyon naman sa bata ni Rivera, nag-swimming sila sang iya nga iloy sang gulpi na lang ini nga nadula kag sa nakitaan sang otoridad ang bata nagakatulog sa sakayan. Palain pang investigasyon sang otoridad angot sa natabo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 40 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Hulyo 14, tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defense. Kag-Action Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon